Ari na subong sa aton nga linya, Radyoman Melvin, si Doc Grace Rojo. Doc, Good how's morning. your Sunday? Hello, good afternoon. Ay, good noon gid sa imo, Radyoman Melvin and Radyoman Gerald. Yes, Happy Sunday. Blessed kita subong with a very good weather, and I hope you also kamuda sa station and tanantang mga listeners and viewers are also having ang best day of the week, which is ang Sunday is also a family day. Yes, kagti natural diri sa aton man sa studio Radyoman Doc Grace, no? Damo man kita sang mga ginapreparar diri kag susubong miara kitang ginahanda man sa aton mga pinalangga nga mga listeners, especially sa mga pamangkot nila karon dugay-dugay sa imo, Doc. Pero diri tanay, Doc. Diri tanay siguro sa aton nga topiko. Ano ba lang ni Doc ang detox? Yes. So ang detox, I think we have covered this sa una mga few months ago. So it's basically ang tawag na toxin or ang mga ginagmay nga mga residue nga gakakadto sa aton lawas. So kung ano man ang aton gina-intake, it could be halin sa aton pagkaon, halin sa aton ginainom, or even sa aton ginaginhawa, which is ang mga pollution. Ginagmay nga pamaagi nga pag-intake naton sa aton lawas, may ara na sila gakalabilin. And it can be a byproduct or ang tawag ta nga mahimo sila toxin. So para madula ina, amo na siya ang process na ginatawag nga detoxification or mas common sa tawag nga detox. And now, ang detox is damo na siya subong pamaagi. Pero it is wonderful to know, kag importante gid na ang mabalanta as long as we take care of our body, makaunta sang sakto, mga buhi ta ang aton lifestyle is healthy, ang aton lawas actually ginhatag gid, di ba sa Bible, ang aton kuno lawas ginhimo gid in resemblance sa aton nga Ginoo, Yes. in resemblance sa lawas mismo sang God. Therefore, may ara na siya properties, may ara capacity ang kada cell, kada organ, kada system sa aton lawas nga detoxify niya mismo kung anong aton gina-intake. However, it has to be done in such a way nga kita may ara man ta himuon, which is dapat conscious ta sa kung ano aton ginapangaon, kung ano aton ginapanggawi, kung anong aton nga kung pwede wala bisyo. And if ever hindi ginamalikawan, then that's the time nga kinahanglan gitatawag tang intervention or extra steps para ma-detoxify ang aton nga lawas. Kag Doc, sa ginatawag nga detoxification, may mga pamaagi. Yes. No? Nga kung paano ang i-detox ang lawas. Pero ano ang gina-detox sa lawas, Doc? Madamo gid na. Ang pinaka first isang aton nga system sa aton nga dugo. Yes. Any nga bad chemicals or anything nga maka-increase ng mga toxins nga ara sa aton lawas, makakinahanglan gina siya ilimpyuhan. So, ang aton lawas, may ara siya natural nga detox organs. Ano man sila? Ang aton kidneys. Ang kidneys, ang aton ihi. Ang aton ihi, isa gina siya kapamaagi sa paglimpyo sa aton lawas, ang mga tanan naging pangaon ta, kaging pang-consume ta. Another way is our liver. Ang liver ta, ang tamo na siya tawag ta ang metabolic nga organ. Kung biskan ang mga ginainom ta nga bulong, actually ang pag-inom ta na sa amo nga bulong, hindi na siya, kung wala ta liver, hindi na siya maging epektibo. It has to be metabolized or i-process na siya sa aton nga liver para maging epektibo siya nga bulong sa kinahanglan niya nga specific nga sakit. And aside from that, ang pinaka-importante nga ginahimo is i-transform or i-metabolize niya ang aton ginakaon in such a way para nga hindi na siya maging harmful sa aton system. So, tanan na sila ga work hand in hand and together sa aton gastrointestinal tract, sa aton mismo nga tinai, sa aton tiyan, kinahanglan man na siya i-detoxify, wherein kung makaon ka sang sakto, high fiber diet and other means, ang elimination sang aton bowel movement, pag-eliminate sang aton nga higo, that's a natural part of detoxification. But right now, sa kadamo na ni bala nga subong nga we know nga ang detox do ka fad gid bala dumiyara siya popularity nga wherein kung ma-detoxify ta ang aton lawas, it also goes to show nga ang aton immune system may improvement. Kay do kung sa salakyan pa bala from time to time kinahanglan gid bala maintenance nga I-change oil.
maintenance nga service para change oil amo na para para malimpyo so that ang iya functioning tanan to nga do mga twerka or kung ano man da nga mga proseso malimpyo, and then it will go back to ang tawag nga optimum functioning again. So damo pa maagi pwede sa aton ang aton nga system, again ang aton nga bowel movement, urination, even ang aton breathing. So ang miyara man tagani breathing techniques mismo nga proper inhalation and exhalation. Ang pag-inhale dapat sang hangin, ang tiyan ang gadako. Hindi kay kisasuli no, ako mag-exhale pa dira pagadako ang tiyan. Dapat sa pag-inhale ang hangin nga ang tiyan ta dira madako, pag-exhale magamay ang tiyan para ang respiratory muscles ta hindi maayawan. And by breathing out, sa pagginhawa ta pagwa sang carbon dioxide, it's also another natural way of detoxification nga maka-help gid sa aton nga panglawason because it exhales or ginapagwa iya ang mga toxins nga gaseous naman niya in form. Ang detox ni bla Doc, makasiling bala kita nga kinahanglan tagin ni adlaw-adlaw sinimana or kada bulan? It's up to actually sa imo man nga lifestyle. Kung panumdumon mo, if you are having the healthy lifestyle, no, gina-avoid mo ang mga bad nga carbohydrates, mga very high sugary foods, nga you're eating real nutritious foods, no? Sakto gid nga mga vegetables, hindi lang sila nga hindi ka na magkaon baboy, pwede gid, you can eat all the meat that you need, and then pero basta balance siya, hindi lang gid siya damo ang mga sugars, wala kayo mga artificial foods kag mga taas in preservatives. You are maintaining your health actually. Kung sa salakyan pa, ginahalungan mo gid ba lang imo nga salakyan sa matag adlaw, so actually, ang frequency sang imo kinalan nga change oil or detox, hindi man amo naka-frequent. But if you are abusing your body, gapanigarilyo, gainom kada adlaw, palahilig mga junk foods, chips, kag kung ang kung sa aton pang gawi, biskan sa aton palibot nga exposed ta permi sa mga traffic or ara gid sa roadside nga damo kayo pollution, may ara pagid mga gapang tutod sa mga sagbot, no, which is very bad for our health and sa aton environment. So if your lifestyle is hindi mismo bala limpyo, meaning you are taking in toxins na gid mismo, like cigarette is toxin ginaya mo and you're taking it, so you have the more nga need nga mag-detox as compared sa atong isaya nga wala nga ga-detox. So it's individual, depende gid sa imo mismo nga lifestyle. Paano Doc suguran ang pag-detox? Anong buhaton naton first steps ya? Mga steps gali sang pag-detox. Damo nga klase, especially subong no nga we have kung i-break down ta siya, pwede ta by first making our lifestyle healthier. So aton food choices healthy. By that, eliminate ang bad carbs, mga refined nga mga sugar, ang mga processed foods, junk foods. Next, i-increase ang water intake. Ang water, amo na siyang tawag ta universal solvent. Kung universal solvent na siya, do halos tanan, if not everything, do matunaw or malimpyo sang water mo. So, increase water intake. 8 to 10 glasses a day during waking hours. Hindi kinahanglan na mabugtaw ta para mag-inom water. During waking hours, kag-divided siya evenly during your day. Hindi kay nga, 2 ka litro, isahon mo lang inom. So, as much as possible, frequent sips of water. Ginagmay nga sige-sige. And then, kung sa ato naman digestive tract, eat foods that are high in fiber. So, para malimpyo ang aton gastrointestinal system, and at the same time, ang mga good bacteria makatubo mayo, and ang good bacteria nga sa aton tiyan, like ang mga lactobacilli nga we found in some of our food products, mga fermented products like ang uso subong kimchi, may ara man ta sang aton nga do yogurt drinks, mga amo na sila. Yes, ang akon recent nga favorite ang kombucha. So part na sila sang mga maka-improve sa aton gut or gastrointestinal system. And then other means and ways we can make use gid sang mga food and spices nga ara sa aton nga locality, like increase mo imo intake of tea, ginger, salabat, and incorporation of healthier foods. So instead of kaon kada junk foods, you might as well eat fruits and nuts nga healthier
than ato ang mga processed kag other nga mga foods nga high in carbohydrates and very high in sugar nga kadamo gid sang bad effects sa aton nga lawas. Yes, no? Doc, ining mga exercise parehas ni sang mga yoga or mga physical Yes. mga oo. dancing or swimming, pwede rin sa ano, Doc, sa detoxification ta? Part gid na siya. Kaya ang aton lifestyle, hindi man lang siya silinga sa food lang. Ang lifestyle ta is also included na ang aton physical activity. So for those yang hard labor like construction workers, aton mga sakada, they are already embedded nga sa ilang day-to-day nga grabe na ginailaya nga workout, nga physical workout. But for those, especially sa aton mga listeners nga mga office workers or ang ara bala nga daw desk job, kasi ang ila mobility hindi na amo na kamayo. So with that, ang aton mga muscles and ang aton nga blood circulation hindi man siya amo na ka-improve. Kay supposedly ang lawas taya as humans anad sa ubrahanay mo. Yes. Galing lang with modernization, wala na kayo, wala na, hindi na kinahanglan ng mga farming gid, hindi na kinahanglan nga mga isda gid, kay subong mabakal mo na. So we have to exert extra effort to have better physical exercise or physical mobility through the form of exercise. You mentioned yoga. It is something gid nga nanamian gid namon sa amon family because it is not just improving ang physical health but also ang mental health. Kaya ang iban nga exercise, di ba, ang grabe lang yung impact dayon. May ara ta iban mga HIIT or high intensity nga interval training, nga tag 4 minutes lang, you're good for the day na. But ang with yoga, it's slow, taking time, more on stretching, flexibility, and strength. Nga hindi lang nga while you're doing that exercise for physical wellness, ikaw mismo as a person, gakalma ka. Because it will allow you nga makapanumdumayo. Kag at the same time, it will focus you in the sense nga dapat maging more positive ta every day. And that alone, in addition sa aton food, exercise, and cleansing of the mind, it's still part of the overall nga aton nga detoxification process. Are magali sa aton nga linya, no? Nagaupod magali sa aton si Radyoman Ronel Sorbito, station manager sa DYRI, gina tamyaw tagid. Pero nagapamangkot man siya Radyoman Melvin. Ang detoxification, Doc, pwede ni kuno makapatunaw sang uric acid? Ang uric acid is a byproduct of elevated nga intake or too much intake of uric acid forming a protein. Not all proteins produce uric acid. So ang basic na unit of proteins are amino acids. So not all amino acids, ang gina-divide na sila into purine and pyrimidine. Now only certain foods like ang nabalantang daw mga gout forming bala, mga munggo, ang iban ang certain nga fish although hindi man tanan, ang iban certain nuts, especially peanuts nga. Ang peanuts is although damo favorite gina sang kalabanan, but it is high in makapataas siya sa aton uric acid and it's also very starchy or high in carbohydrates nga value. Kung sige-sige ka na kaon, ang imo uric acid ma-build up lang gid na ma-build up. But if you will take time nga stop na anay and then you incorporate in healthier lifestyle like for example ang intermittent fasting that we promote wherein ang 3 times a day na eating is not already kinanlan, hindi na gina siya need. We can survive with just 1 or 2 meals or shorten mo ang tawag tang eating window within instead of gakaon kasugod alas 7 sang aga, you can start eating at 12 or at 11 or pwede lang hinay-hinay. And then you stop eating at around 8 or 6 p.m. Depende sa kung ano imo lifestyle. But hindi na siya nga the whole day kagakaon hasta may midnight snacks. Kung pwede, i-limit ang tawag tang eating window into as short as possible. As a start, pwede gid with 8 hours nga window period. So that is maybe 12 noon, first meal, pwede ka mag-snacks at 4 o'clock and then dinner at 6 or 8 p.m. And then after that, wala na. Ang next mo kaon, next day na. Oo, with that, matagaan mo chance ang imulawas nga masipot yato ang kung ano mo to nga may mga byproducts. So, included din na ang uric acid. In the people that I know, nga mga close gid sa akon, kag amon gid family no, when we started this lifestyle, damo samon, even my brother,
isa gid na sa taas sa iya ang iya uric acid, and at the same time ang iya liver enzymes, ang ALT kag SGPT kag ALT nga very prominent usually sa kay seaman siya, sa mga seaman kay ang ilang food intake usually very high in protein. Pero ang isa nga na wala nila nakitaan, every time gani nga kaon sila protein or meats, ginaparisan gid nila rice. And when he started eating those, nga wala na rice, wala na sugar, wala na cakes, wala na bread, hinay-hinay, slowly, and then with intermittent fasting, gin-incorporate ya, subong ang iya blood values is as normal na gid. Hindi na gid ka halin sa una, sang nagsugod siya, obra gataas, ang gataas, and right now, perfect na gid ang iyang laboratory value. So, isa lang na siya sa mga stories to the people that I know, kagang iban pa gid, nga nakakilala ta, nga naka-read sang aton nga books, kag at the same time nag-change gid sang ila lifestyle for the better. So hindi gid imposible. As before, ang iban, if you see consult, pwede katagaan dayon bulong, no, mga pangpatunaw or ang tawag nila para ma-eliminate, ma-lessen, but you can try. Personally, I would suggest you try gid anay lifestyle change before medicine. And if you've maximized ang lifestyle change, improvement sa lifestyle kag wala gid gyapon, then by all means pwede na gid mag-inom sang bulong. Pero as much as possible i-try anay kay pwede gid na as the most natural, the most effective is treating the root cause, which is ang aton food intake. Hindi lang niya symptomatic na kung ano na lang ang problema, amo lang yung tagaan mo bulong, pero ang root cause, which is ang aton behavior, ang aton attitude, ang aton gid meal intake, ang choices of food is amo gid nga kagamay man taning adjustment, but we can avoid gid ang many other nga mga sakit nga pwede mahimo sang bad food choices. May nagapamamkot di Doc, ayawa na siya kapag gamay sang iyang lawas. Kay do medyo may pagka chubby or dako na gid siguro. Ano man siya naga-diet man siya, pero hasta nga natak-ana lang siya kay wa man siya kuno nagagamay. Anong bot siningon sina Doc? May mga diferensya ba na sa lawas siya? Yes, ang idea is gahambalan ta ang ga-diet ta. But what is diet? Kis ang abita ang ma-diet lang do tayon ta lang aton pagkaon. Pero sa aton nga mga research, sa aton nga mga pagtuon, nabalanta nga hindi, it's not just about the quantity. Hindi lang siya sa kung ano kadamuon, hindi tungod nga kay dutay ging kaon mo magamay ka na gid. That is something nga hindi gid siya sustainable para sa aton lawas. But what we see no sa aton nga studies, instead of limiting ang imo nga food intake, i-limit mo, i-shorten mo ang imo time nga kung saan ka makaon. No, which is instead of kaon ka be 6 small meals, kaon ka 2 big meals in a span of 4 to 5 hours. Instead of makaon ka pamahaw sa gagamay, pamahaw sa morning snacks, and then gamay naman nga lunch, gamay nga pamahaw sa hapon, kag dinner, kag midnight snacks, why not eat ka na lang full meal nga lunch and full meal nga dinner? Amo lang na. Or another is either you change your food timing or you change your food component. Ano man ang mga components ng food mo. Biskan dutay lang imo ginakaon, pero puro malang kanon, puro tinapay, mambalang tagis biskwit man lang yung kaon ko, isa lang ka sachet, isa lang kapak nga biskwit nga may ara ginadaan biskwit daan nga gahambal gid nga bawal magutom, which is hindi gid nami. Kay ginat-starve ang imo nga kaugalingon for nutrients. You eat the food nga high in nutrition, pero ang calorie content gamay. Ano man ni sila? Vegetables, green leafy vegetables, parisan mo sang itlog, cheese, pwede gid meat. Kung magkaon ka na, it's nutrient dense, and at the same time, hindi siya mag-trigger sang aton nga fat storing nga mechanism. Kaya ang aton nga mga tinapay, biskan tinapay rin na siya tuod, pero it triggers increase in insulin. Ang insulin, the moment nga ara na siya sa imo lawas, it will stop your body from fat burning. So ang aton nga ga-inquire sa aton nga listener no, nga basi to ang balya nga basi ano niya nga diet is wala gid gyapon gagamay. Kay basi gamay lang to diya ginakaon, pero basi puro carbohydrates, basi puro sugar. Pero i-try niya ba lang nga magkaon nga hindi siya manumdum nga mag-diet siya. Eat until satisfaction. Hasta hasta gid lang matila gid iya ginhawa, pero without carbs. No rice, no cake, pastries, desserts, wala soft drinks, wala juice, and then wala man bread. Ang kanon niya real meat. Ano gid? Baboy,
manok, beef, fish, and eggs, pwede lang gid. And then parisan niya sang green leafy vegetables or egg or kung ano man daw. Or even wala, kung gusto niya meat lang gid until magwad ano siya balasa nga daw hindi na gid niya kaya and hindi niya pag intrahan sang tamis kay to nasumod na. Amo lang gid na. And then sige-sigihon niya lang. Try to experiment 2 weeks lang and then she will see no nga eventually ang iya body makadto lang gid na into fat nga lipolysis nga system or ang fat breakdown kay tungod wala insulin nga gapasaka. Ang insulin again amo ni siya ang hormone nga gasignal sa aton lawas nga hindi ta magamit sang tambok, instead we will make more fats amo na ang gasigi-sige gapatambok sa aton. And it is ang pinaka common sa aton nga Filipinos, rice, bread, pandesal, and soft drinks kag desserts amo gina sila. Antes kadugangan, Dok, ginatamyaw to gali ning isa man naton nga listener si Tata Miho sa Japan, no? Sa dinigan do Okinawa, Japan, no? Tata Miho. And of course, dira man sa kay Nene Solastio kung nagaupod man sa aton. Radyoman Patrick Bukabal, are man diri Radyoman Melvin. Yes. May nagapamangkot pagida, Dok, si Rizel Kunahap. Doc Grace, ano ang best nga bulong kuno sa fatty liver? Fatty liver. Fatty liver, kay isa na siya by its name, no? Ang tawag na sa iya non-alcoholic fatty liver disease. Kay kalabanan nga liver disease ya, may ang anad sa una tungod lang sa alcoholism. But right now, may na tawag nga NAFLD or non-alcoholic fatty liver disease. Ang pinaka-common cause actually is ano lang gid, high carbohydrate intake. Again, ang high carbohydrate intake or ang pagkaon sang damo nga karbo or sugar or glucose, siya ang mahatag signal sa imo lawas nga ang mga tambok nga ara sa imo nga system na hindi paggamiton. Kaya ang gamiton niya ang karbo lang. Kaya anong ang matabo sina, the moment you eat more carbs, ang karbo pwede ma-convert into tambok. Pero ang tambok ya hindi ma-convert into fats. So that's why every time you eat carbs, ang imo nga lawas gastor fats. Hasta nga maghimo na lang fatty liver. So ang fatty liver actually is just one of the many nga bad nga results sang high sugar intake. It's because wala na kadtuan ang tambok. Wala na siya nagsubra-subra na gid, hindi na siya kahimo ang nagdako na iya lawas or ang iban sobra-sobra na gid ang mga bad cholesterol nga ara sa aton blood system, sa aton nga blood vessels. And wala na siya katuan, nagkadto na lang gid siya sa liver. Ang gin-mention ta kagina, ang liver is the most metabolic naton nga highly metabolic naton nga organ, kag dira gino-form ang mga fats. And kung hindi na gid, kung sobra-sobra na gid ang imo nga carbohydrate intake and high insulin level sa imo lawas, it will result to fatty liver. So if you want, ang fatty liver, if you consult no most specialists, tagaan ka dayon bulong para makapa-stop sang form sang fats or makapatunaw, hindi niya pag-i-absorb ang tambok nga imo ginakaon, pero it will not be something na sustainable because ang carbohydrates which the ones that trigger sang formation of fats itself amo gid ang root cause. So kung gusto mo kung sa akon ka mapakonsulta no, hindi gid ko maghatag medicine. Try anay eliminate ang carbohydrate, ang sugar, and try anay better food choices. And that's the time. And then monitor 3 months, have another ultrasound again sa imo liver. Kung nahimo mo na nga nag-change gid lifestyle, nag-improve gid sa imo food choices strictly, hindi mo pa si kinahanglan ang bulong. And then pero if ever gid kinahanglan gid, you monitor and then seek proper consult. Kay hindi pwede nga matamatahon ta lang. Mas mayo gid na may no? with proper guidance gid sang professional. Kay kun tod no, kun tagaan ka tod bulong kan ano man gyapon sang kontra, useless gyapon, Dok. Oo. Ang aton niya, kung may amo na after everything, kung hindi gid makaya, like for example, hindi gid so pwede gid makatagit ta bulong, pero kanugon sang opportunity bala nga mindset lang. Attitude lang, gamay lang gid nga changes and madu away mo ang pagiging dependent sa bulong for the rest of your life and ang complications and ang medicine ta wala na sila silinga wala side effect. Tanan nga medicine may side effects gid. So aside kaysa mainom ka sang bulong nga may ara side effect, why not i-deal mo kung ano ang root cause, which is ang aton lang gid nga improper food intake. Nagasiling gid si Derek D'Souza. Thank you, Doc Grace, kanami sa mga inputs nga ginhatag mo.
watching Army Very Recruitment much welcome. Office Visayas. O mga Army naton, no? Naga-monitor gid diri sa aton na Radyoman Melvin. Yes. Kag nanamian gid sila kuno sang inputs nga ginahatag ni Doc Grace. Hambal ni Lisong naman, salamat Doc sa advice. Amo gid ni kinahanglan naton to eat the right foods. Nga less sweets, no soft Yes. drinks, less carbo. Kag thank you gid Doc sa imo. God bless. Miyari pa gid sa Tokyo, Japan. Thank you man kuno. May love pa sa kay Tata Miho. Boti healthy food man siya, Doc. Kaga ari isa na lang ni Doc. May isa na lang ka chimpo. Pero may nagasakit ang iya nga tiyan, sa iya nga sulok-sulok ba, Doc? Every time nga magkaon siya, nagatig-ab siya. Anong po silingon siya na, Doc? It's Nagasakit usually a sulok-sulok ya, product dason of every GERD, time no? magkaon siya, Though nagatig-ab siya. manifestation sang heartburn or GERD. Ti amo na kung sa Cebuano pa nakis ang ila na nga term gikabuhi basta may amo na sila nga term nga do hindi maintindihan nga kis ado malipungan sila nga do ara gid lang kung sa medical term naman niya epigastric pain nga ara gid sa sulok-sulok sa tunga-tunga. And then kung magtig-ab mabatyagan nga do may ara acid. So ang that acid alone kay ang dumdumon ta na ang aton body will secrete acid kung may ara siya kinahanglan nga i-neutralize which is basic. So sa aton la pH nga range from basic to acidic amo na ang acid sa aton nga tiyan masaka kung may ara ka kanon nga basic nga something basic para ma-neutralize niya. So ano man na with our experience nakit-anta nga most of this actually related yapon sa high carbohydrate and high glycemic index nga food because ang amuni nga food is not something na anad ang aton lawas as natural bala nga human beings, as 21st century nga human beings, hindi actually anad mong sa pagkaon nga taas ang carbo content 3 times a day. Supposedly by nature, gakaon ng carbohydrates and sweets once a year, which is during harvest season lang. But sa subong niya, 3 times a day, all throughout the year, gakaon ta na. And it can take its toll. Meaning, ni ara gid siya daw tawag ta nga daw dead end. Part ina nga mag-malfunction. And part of that malfunction is ang pagguba sang lining sa aton nga stomach. Ang protective lining sang aton stomach. Imagine mo, di ba maaslom ang maaslom ang aton nga tig-ab. Nga ara pa na si sir. Okay. Di ba maaslom ang aton nga langgaw, ang mga lemon, pero kabalo ka mo ba lang ang acidity sang aton nga gastric acid kay mas acidic pa, mas aslom pa kaysa sa amosina. And yet wala na siya gakatunaw because we have a protective mechanism na may mucous lining na. And ang that mucous lining eventually gakaguba with our improper food intake. It will always go back sa aton nga bad eating habits, high sugar intake, nga ang hinungdan nga agabat siya ta sakit. It's also known as inflammatory foods, no? Gapahubag, gapa-inflamed. And that is, ang pain is the basic manifestation or symptom of inflammation. So, if I am to suggest, try and eliminate ang high carb food. So, we start with rice. Kung rice mo, full rice, start and cut into half. Or ang mga sweets, kwaon, ang soft drinks. And instead of bread, try eating egg, cheese, nuts. Those are better food choices than high carbs. And you will see, in 2 weeks time, in 1 week time, madula mismo ang ara nga epigastric pain nga ginabatsyag. Ako personally, every time I eat sweets, may ara gid mga celebration, di malikawan, pagka morning after, mabatsyagi ko na, masakit ginaakon tiyan. Doc, isa na lang Doc, kambal ni Radyoman Tata Absin. Yes. Ano kunong alternative nga food sa rice or sa carbo? Yes, ang ato na ginatawag no, rice alternatives. Ang pinakahapos nga para sa akon is egg. Biskan hard-boiled egg, i-mash mo lang, hindi mo pagbutangan asin. Kaya the moment di nga bubutangan asin, matyagan mo bala daw sudan na siya, mangita ka naman last ay. But if maabutang ka lang yan sang egg lang gid alone, hindi siya, kang i-pair mo siya sa imo nga favorite nga sudan, kare-kare, adobo, or ano man da, pwede na gid. Now, if may ara mo niya iban nga daw, hindi kasaho nga daw puro karne tanan, pwede gid sila, what we do sa balay is coleslaw or cabbage, ginagagmay na namon chops, nga very fine, gid lang nga daw halos mga kanon na, tapos daw gisahon lang, daw isan lagon lang siya, or isote lang, butangan lang gamay nga oil, wala lang salt,
kag isa na ka mabusog ka na gid, ang isa na kabid although 3 na nakatawang makaubos nga hindi kung tan-awon mo mas dutay siya compared sa rice pero ang imo nga kabusog after mas lawig kag hindi ka dasi gutomon and kabalo ka na satisfy ang imo nga lawas and yet hindi ka kabatsyag sang bugat nga daw busog-busog bigla nga dumabusdik. So isa na sila sa aton mga common rice alternatives. Ang iban any nga utan laswa pwede gid pinakbit tanan na sila mga healthy nga vegetables nga hambal sila hindi ka mabusog kaya ang serving usually gagmay lang pero damuon mo like 2, 3, even 4 bowls of vegetables ang iya na nga counterpart sa carbohydrates kay daw half rice ang nagyapon pero ang nutrients nga ara na da vitamins and minerals and ang fiber nga ara na da is way bigger kay ang rice amon ang tawag ta nga empty carbs puro lang gid bala calories but wala siya other nutritions like vitamins and minerals nga makitanta as much sa aton nga green leafy vegetables. Yes, no, to nami kita ni Doc may chimpo pa ta galing kay Kurabo sa mata chimpo ta Doc. Last message mo Doc sa aton mga pinalangga katag palamatik kag thank you gid sa mga advice kag pasalamat gid si Rysel Kunahap salamat gid sa advices mo Doc. Amo man si Kaskim Puyulo salamat always Doc Grace. Sige Doc, last message sa Doc sa mga pinalangga tang palamati. Medyo kulang na aton time no. I will try to post as much as possible. You can like my page, Dr. Josephine Grace Chua Rojo, or you can check out also my website, www.healthandwellnessforless.info. And I would just like to greet my mom's birthday. Ay, happy birthday! 65th birthday. Yes, i-greet ko lang siya and to all my family and friends nga closest to my heart aday lang gid tanan to celebrate with her this kind with social distancing and wishing her all the health and immunity nga gina-wish ko man sa aton listeners. So thank you again and see you next Sunday. Thank you gid sa kay Doc Grace Rojo kaga happy birthday sa kay Mama Judimar Rojo. Yes. Oh, yan ang birthday. Ma'am, happy birthday sa imo. Bonahid doon ako sang imo kape nga may ice. Nga butangan sa ice. Kanabi gito. Oh, thank you. Happy birthday, ma'am. Kagti, okay, nagpasalamat gid kami sa kay Doc Grace ara na no mga pinalanggang atag palamati kadamo naman kita sa natunan sa kay Doc Grace no kag nagpasalamat gid kami